Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:53. Mayong hapon, good afternoon naman sa inyong tanan, Bacolod, Pilipinas. Kag sa kato malabutan sang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Inyo palatunturan sang tanan. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga palangga namon nga mga ka-action din mga bahin sang kalibutan. Silawat naga-welcome na naman kami sa inyo. Sa sining isa na naman ka manami nga adlaw. Kaya kita sa isa naman ka edisyon sa inyo sa nga palatunturan. Matapos nga mabatian ninyo ang mga matahom nga istorya sa mga drama sa Action Radio Bacolod. Magasaylo na naman ang inyo sa nga palamatinan sa mga balita kay impormasyon nga mapuslanon. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa gihapon ng inyo ka-action Marlon Hirvaya. Mag-boylogan kita sa gihapon sa atos sa mga action unit reporters. Sa paghahanot sa mga balita dugay-dugay. Mapalokal man, national, international kag naman nga bahin. Ano man nga sahi sang balita. Basta balita nga nagaapekto sa aton tanan. Balita nga kon kaisa makahatag man sa aton sang inspirasyon. Makapahanomdom kag makahatag man sang leksyon. Dari lamang ina mabatian sa inyo sa ginakakunyagan nga palatunturan. Ginakahiligan nga estasyonan sang radyo sa Bacolod kag Negros Occidental. Pati sa Negros Oriental. Sa Western Visayas, sa mga lugar sa Bogos nga Pilipinas, kag sa Bogos nga kalibutan. Lagi sa ato sa ring live stream, kung mayara ka mo sang load kag connection sa international networking, no problemo. Abisan din makamong kaputok-putukan sang kalibutan basta may signal lang. Man may ara lugar sa kalibutan nga way toya uso ang cellphone. Kaya daw pigaw-pigaw gito ang signal sa ila sa nga lugar. Pero ti ang kalabanan nagamit na sang special communication isa dara amoning cellphone. Sa iban mga ka-aksyon gabi sa iban kaagahon subong nga mga inuras. Sa aton diriya sa Pungsod, Pilipinas, 55 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 4. Amo na nga ito sa ring Philippine Standard Time. Kamusta ang paniyempo subong sang inyo sa ginatiniran? Dari sa Bacolod mga ka-aksyon sa paglili naton way lamang madugay ho. Sa aton sa ring langit, mahuluhan dong. Puti may ara man sa gihapon kita sang init nga mabatsyagan. Ang init nga nagaraginit sa aton sa nga panit. May ara sang pagporma kon kaysa sang kalo makitaan taho. Sabay-bay man kon sa nabukid nga bahin. Sige lang, steady lamang kamudra. Angod ari lamang kami diri. Din man ang inyo sa ginahamtangan. Ano man ang inyo sa ginahikutar sa subong nga mga tadion. Pero kalabanan basta mo nga oras maka-aksyon masako-sako ni. Sa papangita sang ila sa nga delegamohon. Sang ila sa nga palanyapunon. Masako-sako ni mga merkado naton subong mga muni oras mo. Kon mayara ka sang inugbakal, kadto ka sa merkado kon tiyangge.
Kung way ka sang inugbakal, pangalin na lang sang gitanom nyo nga kamote. Mas mayo pa ng kamote makaaksyon ikumparar sa mga karne niho. Ang kamote damo pa sang bitamina nga madala sa aton sa ring lawas. Kamayara ka mo dara sang gulo guardian nga gamay. Wala ka nang hahanapin pa. May kamote ka na, may laswa ka pa. Ang inyong aksyon! Marlon Hinuwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aber, balbalon tara mga nagabaga nga mga balita una kita sa bahin sang balita lokal. Mangin masunod nga alkalde sa nga Bacolod nagpanumpa na subong nga adlaw. Kung ang iban nga mga nagdaog na kaligad nga eleksyon nagsumpa sa West, ay iban nagsumpa sa gobernador dere sa may Kapitolyo. Si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nagpanumpa sa kapitan sang barangay. Aksyon Radyo. Mga tinaga nga mabatian basta panumpa ang istoryahan. Ang tinaga maka-aksyon having been elected to the position of do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability. Muna perming tinaga day, no? Wala riyo sila ng tinaga maka-aksyon ka na menson sa nagasumpa kagaman. Amo nang dapat di munuhon sa pag-take oath. Ay amo na ang nasaad sa aton siri nga konstitusyon. Kung lainom mo na ganing lyrics, kung lainom mo na yung mga tinaga sa pagpanumpa niho, pwede kay reklamo. Kaya mo na perming mabatian tada. Sa laktod nga sugilanon, ang ulihi nga ginamit lang dara nga mga tinaga maka-aksyon. Apat man na mga tinaga da, no? Inang tinaga nga, so help me God. Aksyon Radyo. Dibla? Ang nagpasumpa maka-aksyon kay Mayor-elect Albi Benitez amo si punong barangay Rosie ni Distrito. Sa barangay Singkang Airport Bacolod, damo na taas kilay ho. Damo na mangkot kay damo na tingala nga kay Kapitan Distrito na numpa si Mayor-elect Benitez man. Dugay-dugay lang ha, sugiran ta kamo ha. Ang matabo sa maka-aksyon, bag-o nga termino, bag-o nga liderato. Sugod alas 12 sang odto sa Hunyo 30, sini nga tuig. Si Benitez amo na ang bag-o nga Chief Executive sang kapital nga sudad sang Negros Occidental nga among sudad sa Bacolod. Ang amo maning adlaw nga magatapos na ang tuman kalawig nga pagdumala sang Leonardia administration pagi sa kay outgoing Mayor Bing Leonardia. Hindi lamang sa kampanya, kundi pati sa pagpanumpa. Ining siya Mayor-elect Benitez ang inupdan sa iya sa mga kalyado. Ang majority sang mga kandidato niya sa grupo asenso sa pagkakonsihal, sumunod dumaog mo. Sa 12 ka mga nagpapili maka-aksyon, walugid. Ang halin sa grupo asenso ni Mayor-elect Albi Benitez. Timpilan niya ka mga kalyado nag-upod man sa iya sa nga pagpanumpa maka-aksyon. Ang isa diri sang nagpanumpa man sa kay Kapitan Distrito, amo ang re-electionist na si Congressman Greg Casataya kag mga nagdaog nga kandidato sa pagkakonsihal sa Bacolod sa idalom sang Grupo Asenso. Aksyon Radyo. Sino sa inyo dang pamangkot subong kon nga kay Kapitan Distrito si Benitez nagpanumpa, piho ko nga may pamangkot sa munay. Ang sabat sini simpleng-simple lang. Bangod ang barangay Singkang, amo ini ang nakahatag sang pinakamadamo nga boto kay Mayor Albi. 5,662 ka boto na kuha ni Mayor Albi na mo. Sa Singkang, si Congressman Greg Sataya, amo man ang nakakuha sang pinakadamo nga boto niya dara sa may barangay Singkang. 7,247 ka mga boto. May rason man. Pero pwede panibaya sila ka sumpa sa iban pagid. No?
pwede niya. Pwede ka makapanumpa kaduwak beses, tatlok beses. Way ka man na sang supakon sa bahin sang aton sa ring konstitusyon. Kaya man may mga rasunes ang ibanda nga nagapanumpa hindi lang isa, duwa, kundi tatlo pag ka beses. Di ang pagpanumpa ni Mayor Albi kag ni re-electionist Congressman Greg Sataya sa Barangay Singkang Airport, isa lang bot sa Lingon City. Si Albi kag si Greg gatuman kahamot sa mga botante sa Singkang Airport. Amo ning nakakuha sila sang pinakamadabong nga boto sa mga barangay. Ang suporta wala sang duda, ang pag-unong nagadulot gid sa ila sini korason. Wow. Sa acceptance speech ni Benitez, yagin siling dire sa Bisaya nga mga tinaga. Ang amon nga promesa nga pagbag-o sa Bacolod, magasugod subong. Sa mga Bacolod noon, bantayan ta ang ginasiling nga pagbag-o. Sino ba lang ang mga tinuga ang pwede sumpaan sa mga nagdalaog nga kandidato sa kada eleksyon diri sa pungsod sang Pilipinas? Tikon kumalik ang pahambalon. Una, ang kumalik na gasiling ginapasiguro nila nga ang mga naproklamar na nga nagdaog sa eleksyon ang pwede na yon makapanumpa bisan wala pa magtupa ang Hunyo 30. But sa lingon, after sang proclamation sang nagdaog nga kandidato, pwede sayang maka-take oath kung makapanumpa na yon mo. Aman siling ni Kumalik Commissioner George Garcia, damo-damo man sa mga nagdalaog nga mga kongresista, may senador, kapag katapos ang proklamasyon nila, sumpa na yun Nawisahay puruson blaw. Pwedeng-pwede manahambal sa Kumalik. Ang siling ni Garcia, nga ang ginadubilian lamang sang Constitution, amo ang pag-assume sa office, ang pagpungko sa palangakuan, nga wala pa ang Hunyo 30, o mga amo sining ginahimo sa isa ka nagdaog kag na proklamar nga kandidato, way na sang politiko nga dalok-dalok kundi siya na rin. Dalok-dalok sa poder, way pa Hunyo 30, mapungko na saya. Iambal sang Kumalik. Di na pwede kung basihan ta ang konstitusyon sang Pilipinas. Dapat sundon gid ang nasaad sa ginatuwag nga saligang batas. Nga ang mga nagdaog nga kandidato magasugod ang ila sa nga pagpangalagad. Magasugod ang ila sa nga pagserbisyo sa udto sang Hunyo 30. Ay sobra pa ka isak bulan ang inyo sa nga pagahulaton. Ang importante lang dali sunod kay Garcia, number 1, mag-assume at exactly 12:01 p.m. Number 2, dapat ang content, dapat ang kaundan sang ilagin sumpaan, dapat amugid ang nakasulat sa Constitution. Amotong ginmuno ka mga tinagaho, amotong nakasulat sa aton sa nga Constitution. Isa pa na rin nga ginsiling ni Garcia maka-aksyon, pwede nga ang isa ka winning candidate makapanumpa sobra sa isa, pwede bisan makaduwa magsumpa. Sa mga hilig dara magsumpa, sumpa liwat. Kaya man sa mga lokal, permi nga katabo mo, ambal ni Garcia, ang iban ang purpose rin nga daw kadamo sa ginasumpaan nila. Una, luyag makipag-party. Luyag niya nga makapakaon sa mga supporters niya. Kag luyag niya nga makapasalamat. Nibla? Ay, gusto mo lang mo na, why not? Ay, iban ko no ginahimo nila, sumpa sila na sa kapitan. Pero sa ulihi, may ara gid sang formal oath, nga pagahimuon. There is no prohibition that you will have several oath hambal ni Garcia sang Kumalik. Alas 5:06 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Yan pagid nga mga balita sa bayan sa lokal ho. Isa sa mga pinaka-wanted nga tinuga kag miyembro sang robbery group na tikma sa mga kapulisan. Ginakabig nga top 8 most wanted person sa nga Police Station 6 dire sa Bacolod City.
Way na makapalag sang serbihan siya sa mandamiento di aresto. Ang kaso niya pagbaligya sang illegal nga droga. Nadakpan kagin pusasan sa area sang Puente Villa subdivision sa barangay Takuling. Sinobala ini nga wanted nga persona ni. Bantayan ta ang grupo yan daw isa sa mga bantog nga rabani group. Adre sa maya sunod sa Bacolod. Ang pila sa ka mga miyembro nagkanadakpan, ang pila gani mga kaaksyon nagkanatumba naman. Samtang iban pagkigabalita sa lokal. Tuod nga hold up to ya, kag hindi to ya hold up me. Amo na yung panindugan sa pamunuan sang NOTF, ang Negros Occidental Teachers Federation. Sa natabo nga krimen, nagligad nga Webes, nagligad din nga Mayo 19 sa parking area sang Negros First Cyber Center. Dara na sa maginsang ansang Hernais kag Lacson ang Negros First Cyber Center. Ang paglaom sports complex bala sa una. Ang piyak na paglaom, piyak Cyber Center. Isa kasi ba na nakaligad sa maklaruhan. Ining hitabo nga nagresulta ini sa pagkuha sa 600,000 pesos. Sobrato nga sa milyon ka pesos to mo. Ang nakuha sa mga tinugato nga boto ang ginapatihan nga nag-hold up sa liaison officer sa NOTF nga nag-withdraw sang kwarta. Dara sa may Land Bank of the Philippines. Man may sanga na ang Land Bank of the Philippines mo. Dara sa building sa Negros First Cyber Center. Ang pagpati sa mga taga NOTF ang madugay-dugay na nga ginapanilagan sa sila mga hold-uppers ang hulag sa ila sila nga mga liaison officers. Anang gin-withdraw dali mga ka-aksyon 2.6 milyones ka pesos. Pero nakuha, tiyo mo de, 600,000 pesos lang. Kay anatabo, galinigin tunga-tunga ni tatlo. May duha ka mga nag-hold up. Nakita sa recorded CCTV video. Galing sa nakita kong video maka-aksyon. Mga pila man lang ka segundos ang na-record among pagsakay sa ning duha ni sa motorsiklo. Ang isa nagamaniho, isa nagaangkas. Nakbudlay man kilalahon ang mga nawong nilas ni. Kaga ang bayhon nila no kabudlay gani kay manti nagapungko sa motorsiklo mo. Di subong kabayo may ara pa sang pag-obligar sa mga tao sa mga magsuksok sa face mask. Di kabudlay tumuron kung anong itsura sa tong nawong sa duwato ka mga napatihan nga hold uppers mga kakson. Dirita niya matestingan kung ano katanda kag kaalam. Ang ato sa kapulisan sa pag-resolbar sa saning kaso ni dapat lagi niyang masolbar para hindi na masundan Kaya kung hindi ini maresolbar basi subong mga kakso ng duwa ka hold upper niya basi kang ngirit lang ini mga hold upper basi malin naton basi liwat na naman nga nagadihon sila sa nga ila sa plano kag nagapanundom kundi naman pwede nga biktimahon. Aksyon Radyo. Di taluyag nga makuludnon nga may masulit pa. Kakaangay sa nga insidente mga kaakson. Puro hold up lang ni puruti ang gakahulan dariya ang biktima. Kung mabatian sa mga nagahimo sa ring kaangay krimen sa ring krimen nga pag-hold up, kung mabatian sa mga hold uppers kasi iban pa nga grupo nga nagahimo sa ring krimen, mabatian nila abi nga nadakpan. Ang hold uppers nadakpan, pang duha-duha man isla. Puruti kung mabatian nila perme nga ang katabo nga krimen tiway lang sa ulihi. Nagasagsag ng ila sa nga patasan kag magahimo na lang sang kalakasan perme deres Bacolod. Kaya mo na hindi pwede mabaliwala ini nga sahi sang hitabo diri sa aton sa nga syudad. Sino abi ang interesado kag luyag nga grupo, persona o negosyante nga maghala ka negosyo di ko mabalaan nila nga daw pigaw-pigaw. Kag daw hindi mayong nga sitwasyon diri kon is an order ang paghahambalan. Normal gina siling ang mga insidente nga katabo porte
Bisan kung tani mayara sa nga katabo, may mabatian blata nga mayara sa nga krimen nga mahatagan man sa kasulbaran sa nga aton sa nga mga otoridad. Alas 5:12 na, Action Radio Philippines Standard Time sa City Hall nga balita. Pagkumpleto sa mga dokumento angot sa liquidation sang pondo para sa honoraria sa mga manunudlo. Padayon nga ginatrabaho sang Commission on Election Bacolod. Nagaliton kita sa bahin sa nga balita nasyonal. Oy, pila ka bulan ang nakaliga, no? Naghipos-hipos man ang balita, no? Naghipos-hipos man ini nga sahi isang balita. Ang permi mabatian ta sa balita sa nasyonal. Politika, eleksyon, kamugay sang sining mga manggani inubuan nga mga opisyal sa gobyerno kag ang COVID-19. Pero subong nga adlaw maka-aksyon ang balita angot ini sa pagpamumba. What? Oh, tamo gid na makibot eh. Di bla pila ka bulan nga naghipos man ang pungsod Pilipinas sa saning balita ni nga pagpamumbaho. Nagsentro maka-aksyon sa sinumpakilay sa mga kandidato sa eleksyon. Yari ho, nagpabatsag na naman ang bomba. Ano? Bomba nga nagalupog ni. Okay lang kung tani kung bomba sa tubig bla. Yang tubig mapuslan tara. Kunti kung bomba nga nagasigabong. Kalain gid pamatsyagan. Kalain gid blatyagon ta. Ang bomba sumigabong mga alas 12:30, alas 12:20. Kainasa nga udto sa pampasahero nga bus nga nagabiyahe sa mayor nga dalan dito sa may syudad sang Coronadal. Sa nakita kong lugar kag nabalaan kong lugar duway na ko natingala no kon balita angos bomba ang paghambalan. May mga kilala akong halin dito sa Mindanao mo. Lawig istorya namon, siling niya sa akon Action Marlon. Sa amon lugar to, makabati kami sigabong. Normal na lang to sa amon ya. Way na kami nakiboto ya. Karas biaga, pagapangapi kami to. Dulpi lang, may maglupok, may magsigabong. Way kami na kayasan na, sige lang yapon pangapi namon. Siling ko amo nagali sinyo to. Siling niya huo eh. Debla Toto Georgian. Mayong yuhom ni Toto Georgian Hunsay ho. Naglabay sa kilid ko diyo. Nagpasalamat ang mga tao kag publiko maka-aksyon kay duhala ang napilasan. Duhala ang napilasan sa ring pagsigabong sang bomba. Lumupok ini maka-aksyon sa likod nga bahin sang yellow bus line. Dito ni lumupok. Ang bus nagalin nini sa mga sunod sang Takurong sa Sultan Kudarat, padulong sa kapital sang South Cotabato. Ang investigasyon ni Captain Renjon Bagaman, ang spokesperson sang South Cotabato Police Office, may duha ka mga tricycle drivers sa mga inosente gini ni. Duha ka mga tricycle drivers nga natabuan nagaiping sa bus. Amo to ang napilasan. Ang sa sulod sang bus ya naluwas pa ang naglupok improvised explosive device kini mo himo na nga sahi sang bomba. Didto mismo naglupok sa sulod sang bus pero sa likod nga bahin sang bus maka-aksyon. Maayo lang kay ang bus jutay lang ang pasahero nga nakasakay sang nagluntad ining insidente nga ni. Ano bala ang luyag ipalabot nga mensahe ni? Sining insidente ni, sining pagpalupok sang bomba. Bala mensahe ini sa gobyerno, mensahe para sa ibang nga tawo, mensahe para sa isa ka grupo, o kon mensahe sa manugbiya nga administrasyon. Pwede man nga mensahe sa manugbulos nga administrasyon. Kung baga daw nagapabatsyag, temprano pa. Action Radio. Di taluyag sila mga kaangay sila ng insidente nga man. Nataya diyan kabuhi sa mga action ta sa mga tao. Ang ginaluuyan naton diri mga action, yan ang nagakadalahig bla.
mga inosente nga mga sibilyan nagkakadalahi sa mga insidente ni. Damo na sa mga paryos sa mga insidente mga kaaksyon. Mall, sa bus, sa mga matawo nga lugar. Budlay ini mga kaaksyon iya dalaganan kag galikawan kon ang bomba ras tupad mo. Ag sigabong sa nga bomba mga kaaksyon niya sus. Kag ipuntariyang lawas mo. Lawas mo sa ilihim luatado ba o kalain ba tsagon. Alas 5:17 Action Radio Philippines Standard Time. Kami ato kato sa mga pangulong dinala na diri sa ato sa mga pagpangalagad. Action Reports Afternoon Edition. Aber himo oy balon taray. Check tayo nga ato sa mga patrol. Imulsuhan ta ang sitwasyon sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Action Radio. Sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod subong? Please come Action mo ang patrol, ari kita subong ang mga tinion diri sa bahay naman sa Burgos Circumferential Road at nakitaan ba o puwerte nagigiramo sa mga salakyan. Ilabi lang mga pribado nga salakyan la kalabanan gini Action Mar pagkado digdo norte nga bahay naman sang konsur ka bahay sang syudad sang Bacolod subong nga mga tinion. Makita naton pag ginutok na sa mga pribado nga salakyan mula naguro dapat i-edukar gid ining mga kaaksyon naton nagamaneho sang motorsiklo, tricycle kag iban pa kung sa riin bala sila dapat ginagalabay anong linya diri nila nga pwede nila agyan kung ari sila sa mga national highway ag nagawan Action Mar nga madalasa sila masagaid sila o kung mabunggoan sila sa nagaragunos nga agi sa mga salakyan mga four-wheel vehicle kag iban pa mga kaaksyon pero sa nasaling ang kabugusan nga bahin sa Burgos Circumferential Road sa ring hapon. Makabig diri nga moderate heavy to the heavy and traffic situation. Kung diri ka na nagdalusod, diri mo na andan kabalo ko. Na-expectar mo na nga daan nga mo gini kabugat ang trapiko basta rush hour na mga kaaksyon. Pero antes man ang tanan patrol aling kita kaina sa bahin naman diri sang dalan o sa barangay Mandalagan, Puerteng Development sa subong Action Mar. Dala sa barangay Mandalagan, may nakita kayo inadigto, may ginapatukod, may nagray nga hospital, may harap pag Action Mar, tabok may mga condominium units, may mga bago nga subdivision. Puerte, sa mga, dali sa circumferential na, sa may talutabok na Blacavilla Lucasan, may harap pag subong ang main branch, ang pinakadako, branch ng Mandawi Foam, harap sa mga bodega for term development diri ibot ka sa ulunhan nagaligabong may nagasinigabong Action Mar gali kay amba namon firing range gali abi namon kung may ginual kay na gali kay may nagahampang guro sa may firing range dira no ano Action Mar balik lakad sa trapiko may nakitaan kita update Action Mar kung motor gali motorsiklo, gina-allow nila nga maka-shortcut ka diri sa lagyan sa may Mega World. Ang lusot ng Lopez Haina or kung dito kalin sa Lopez Haina, pabalik ka diri maka-aksyon sa area sa Circumferential Road, expectaron mo namo naga-shortcut, oy, nagaginotok ang salakyan. Bumper to bumper ang trapiko, alin pa lang ka diri sa may East Block, sang Villa Angela, pagkadto magkagsun, may kami ganito kadugay sa ngamon nga lakat, biyahe, pagkadto sa tubang sang Bacolod City Government Center, may kami kalabot sa High Strip. Amo sinaka medyo mabulubugat ang lakat sang trapiko, subong nga mga tinion. Ang mga salakyan namang isugatan naton, damo man, duro, ano, ingagaw pa yung mga ambulance. Siguro, mas maayos sila diri kung i-regulate nila Action Mar kabitaw nga hindi nila pagpanagutan nga mga U-turn. Kay may iba nga salakyan sa pinakapunta ganing siling traffic barricade gibutang sa tunga sandalan. Wow, nag-take advantage ng iba, nag-U-turn, nag-cross, kundi ang guwaya sila, nagapunsok ang mga salakyan. Kaya nagagatuga ini sang mabulubog at nalakad sang trapiko diri man sa isunod sang Bacolod. Antes pa man ang talan, ang patrol man nag-akadto sa area diri sang Lacson, naglusod kita from Burgos, Lacson, gin-straight na naton, patubang sa provincial capital Lagoon, sining hapon, nagkabig diri nga moderate heavy ang traffic situation. Ang pinaka wala nagapalya nga traffic lights mga kaaksyon ara dira namtang sa resang North Capitol Drive dalan Lacson perte maayo kay wag gini ka malfunction kasi gini andar
ay namo na nagatag sa sistema kung trapikong pagambaran. Apisara, maka-aksyon nga moderate heavy man ang traffic situation. Pagod man nga napabilin ring sistema kung trapikong pagambaran, wala sang problema. Ang atong maka-aksyon nga dra na galusot sa mga mismo nga lugar. Kung dire-diretso ka naman Rios, may Ramos Lagson sa ning hapon man, magkabig din nga moderate heavy ang traffic situation. May traffic lights na, may traffic enforcers pa sa dalan. Muna sila nagabantay subong, kaya kung kaisabi, may nag-take advantage man bala, inabalang gabiting the red light nga kung tanin, hindi na pwede, galing kikon kaisam pasaway gid, para kuno kay nga agaw man, kuning gwaya sila, kung ang pinakapunta, lapit sa intersection point, ang inapilahan mo, dito ka punsok, so ato nga kagin magka-aksyon, diretso, wala kagitang iban nga lutsan sinadira. Bago lang nakaabot na kita diri patrol sa Tabok sa Bacolod City Government Center, kalinong diri sang sitwasyon sa palibot, dutay man nga masalakyan ang lusot na kaaksyon sinigid lamang nga hapon damo na nagatulutampay diri sa may NGC mga kaaksyon. So far ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa surad sa Bacolod lakat sang trapiko ang aton pagambalan. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na John La 523. Doon no, amo na ng piyara naton. Dere sa maya sunod sa Bacolod inulot-ulhot lamang nga daw uhong ang mga estruktura kag buildings. Isa ina sang gidalantaw sa mga eksperto kung nga ang dasig ang pagbaha sa Bacolod City mo. No, inang mga pinapatukod nga estruktura okay man kay banti naga-boom. Nagasanyog kuno sunod sa Bacolod puruti dapat nabalansihon bla. Kung tani ang itaan man sa nga ideya nga hindi na makahugas ang baha ang ginapatukod nga mga buildings sa estruktura man simentado na ya ang tubig ya masala-sala kun din magibo dalagko pabaya ka mga building na ginapatukod nila hindi na niya kalusot ang tubig da diyan to dadalman ang tubig dito niya makadto. Muna nga 10 minutos nga buulan diri sa Bacolod City sos. Nagadula ang sementado nga dalan. Ang sementado nga dalan nagatig baliw sa suba kon supa. Las 5:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito. Acknowledge taga monitor sa ato sa live stream ho. Okay. Si Ana Sinoro, hello, mayong hapon to si Bo. Josel Sigunla, thank you. Si Melvin Peñafiel, approve. Okay. Baby Gregorio Yolo, good afternoon, Action Marlon. Si Market Tribe, Araman. Salamat, kid. Ana Sinoro, mayong hapon. Okay. Si Amarji Ligasti de Sierdo, good afternoon, Action Marlon. Watching from Himabalan City, Elizabeth Gamala. Keep safe. Okay. Ede Blaza, mayong hapon, Market Tribe.
Hambal ni Ana katalaka pigaw signal dugay ga dula-dula. Maulanon naman. Maulan naman mamati lang radyo. Normal ginasang no nga ga dula-dula ang signal. Labi na kun lain ang panahon. Mayong hapon, Kim Poyolo, Tatay Jerry Sinoro, always sa pabati, salamat kid. Okay. Si Makoy Diasdes, gadugang di ang drug sa airport, lagani ka sulbar. Oh. May kwan pa ho, may hambala. Puga, gadugang di ang drug sa airport, ka lagani masulbar. Gani mo da mo bla sa nagareklamo na sa akon mo sila ang sumarlon, di gina hindi gid ma dula-dula ka mapuas-puas ang illegal drugs to. Sa may singkang no, tara permi ang bypass operation mo. Oh. Sige lang, hibaloon tara sulihe. Milail Oligo, hello. Bani Cafe sa may highway. Vanessa Star, Dokmat Mayo, Chinky Dialagdo, Noel Amar Alex Montesa. Okay. Elvira Gilogo, good afternoon. Si Dino Alik, good afternoon. Dari sa Hinigaran, puwerti ang init. Halin sa aga hasta maghapon, subong balbal naman ang ulan. Oy, init ulan. Jeriel Gadudo, Araman Jeriel Gadudo, good afternoon, Barkit Tribe. Okay, si Toto Reynold Susana, Ramang Gabo de Toro. Oh, Toto Reynold, approve hambalya. Okay. Barkit Tribe, salamat kay Joel Avansenya, good PM. Salamat. Thank you. Iban, balikan tanong kadugay. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga damo sa nagapamangkot diri kon ang curfew mga kaakson sa Negros Occidental man kagabi kon kahapon si Mayor Evelio Leonardia naga-issue sang executive order nga nagadula sang nagakakas na sang curfew hours implementation dari sa may syudad sa Bacolod, effective immediately. Tigin permahan niyang executive order, Mayo 24, at kahapon ginpagwa, ti automatic nga umpisa kagabi, kahapon way na sang curfew. Sa Negros Occidental, man separado ang syudad sa Bacolod mo, highly urbanized city. Separado sila. Ang Negros Occidental, kaina maka-aksyon, ginanunsyo man ni Governor Bong Lacson, nga mag-issue man siya sang executive order, nga nagadula man sang curfew hours implementation sa bugos nga Negros Occidental. Unless otherwise goro, magluwas na lamang kung ang isa ka local chief executive, ang mayor abi sa isa ka banwa or syudad, luyag nga nga panayonon anay ang curfew implementation sila sa nga lugar, well, depende man na, no? Pwede man na implementar sa gihapon. Ang executive order, laban-laban ni pagwa ni Governor Bong Lacson anuman nga adlaw, subong or sa masunod nga semana, kay sunod nga semana may tatlo pa kita ka adlaw na bilin eh. May 29, 30 kag 31. Pero ginaklaro na rin ni Governor Bong Lacson nga ang pagdula sang curfew mag-aumpisa ini sa Hunyo 1 pa. June 1 sa 2022. Tilawig-lawig naman ang implementation sang curfew diri sa Negros Occidental mo. Kung basihan naton maka-aksyon sang rumagasa giblato ang kaso ng COVID-19, 2020 may implementation na sang curfew hours sa Negros Occidental. Ang una to temprano pag ganito mo. Dumduman nyo itong ang unang implementation alas 8 sang gabi, tubto alas 4 sang kagahon. Makaligad ang pilag bulan gin palipot mga kaakson ang umpisa sang curfew, ginhimo alas 10 sang gabi, tubto alas 4 sang kagahon. Kag ang ulihi alas 12 sang gabi, o may araman gani alas 11 sang gabi, tubto alas 4, may araman alas 12, tubto alas 4, no? Sa 18 years old above, kag sa mga minor. Ti dula na di by June 1 mga kaaksyon. At least makabangon-bangon man ang dalagan sang negosyo ka man ti amo ning panawagan sang business sector mo. Kagin paboran man ni sang mayoriya nga mga alkalde sang nagpatigayon sang konsultasyon si Governor Bong Lacson. Pabati ko lang liwat la ang confirmation ni Gov Lacson sa saring pagdula na sang curfew sa Negros Occidental. Effective June 1, we will go back to first the 5-day week work,
And yes, we will lift the curfew also. Well, there's this time it's more of the clamor, no? Especially from the business sector, that it's about time that we lift the curfew. Aksyon Radyo. Amat-amat lang no? Amat-amat paghalog sa mga restrictions, sa mga limitations ang ginapatigayon diri sa Negros Occidental o galing daw nagtiming man sa balita bala nga paggulpi damo no sang new cases sang COVID-19 sa Negros Occidental. Kay sa isa lang kapag pagwa makakson 19 ang new cases. Ti lawig-lawig man kuntani nga tag single digit na lang. Mayara man double digit pero arala sa katungtong sa 10, 11, balik sa 10, 9, 7. Dira na sa bilog ni nga bulan sa Mayo ho. Pero kahapon may 25 mga ka-action, nag-19 ang new cases. May 24, 1 lang ang new case. Isa lang ya, no? Pag May 25, nag-19, no? Ano ni ang 19 sigurado kung laban-laban close contacts ani sila sang mga nagpositive sa COVID-19, no? Kabay pa nga pagpagwa karon sa kasisidmo no kung gabi May 26 nga pet sa makakson sa ato sa nga PIMT ang Provincial Incident Management Team. Kabay pa nga nubo hindi na magtaas ang new cases makakson. Kay base kon amo na ning ginakabalak-an ta bala nagaligad to hambal sa mga health authorities na may kabalaka sila nga right after sang May 9 election after sang duwa ka semana may posibilidad nga magbalik saka ang kaso sa COVID-19. Tisip-isipon ta halin sa May 9 duwa ka semana subong amo na niyo duwa ka semana arita sa May 26 mo di bla o isipa lampuwas tangani duwa ka semana mo kabay nga hindi lang ni indikasyon sadtong paandam sang aton sari nga mga health authorities. Aksyon Radyo. Alas 5:43 ini nga bahin dala sa aton sa kalwan sang Life Extension na Vitamin D. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara. Balikan ta nga to sa nga nagpadala dugang nga may mensahe sa ato sa nga live stream. Okay, Barkay Tribe, salamat kid. Diding Alo Hamiento, Joel Avancenia, salamat, thank you. Okay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali siya Reyes Pongar diri sa
technical department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami dire mag-duty dire sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action dyan sa detalye sang report, please come in. Action isa ka miyembro sang ginakabig notorious di bilang mga robbery group ang maling Aki Quadra Group ang nadakpan sa station number 6 matapos king serve ang warrant of arrest batok man sa iya. Ining nadakpan ang ginkilala kay Lloyd Martin Lopez, 36 anyos, residente ini sa 6 Road, Puente Villa Subdivision, Barangay Kumpurok Planeta, Barangay Tacoling, Siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Station 6 Commander Police Major Leo Estopa, ining si Lopez ang ginakabig man nga top 8 most wanted person sa station number 6. Gina-check sa buong diri ni Estopa kay may mga report nga mahimo ini siya. May iban pagid nga standing warrant of arrest bangod man sa iya diri nga kailabtanan sa pilag ka mga krimen o kun kaso nga nagkomiter sa Aki Quadra Group na niligad nga mga binulan o kontinuig man action mar. So diri kay Estopa dira sa station number 6 ang warrant of arrest nga napapanaog sa iya. Amo ni ang ginpapanaog sa Oktubre 1, 2021 ni Honorable Judge Jovi Victoriani Dioso. Kag ini action man may kang tanan sa kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumiri sa pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Si Lopez isa ini sa persona nga ginapangita sadto matapos ang pila ka mga asod-asod nga magkinawatay nga ginatudlo ang grupo sa Aki Quadra Group among sa likod sang sining nga mga insidente. Yani si Police Major Leo Estopa may angot sining background sining nga pagkadakopa kay Lopez Action Mar. That's this one. Okay. Pero saan na sa background kasi raw? Buti naman sir, ako pa rin siyang bilin nga member nila. Yes, pumunta na namin kahapon. Ito na, magpagkita sa 16 unit. Concern man nila nga kakahin siya ng examen ni Aki Quadra. Action man batian si Police Major Leo Estopa, ang station commander sa karon sang station number 6 nga mong lead unit nga nag-conduct sang operation batok diri kay Lopez. Actually, joint operation ini siya sang nagkalain-lain ng mga police unit diri sa may Bacolod City Police Office Action Mar. Kaupo rin nila nga nag-conduct sang operation ang katapo naman sa Bacolod City Mobile Force Company, ang City Intelligence Unit kag ang Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 Action Marlon. Sa liwat ining kaso may kangtanan sa criminal case number 2252022 kag ang criminal case number 2252023 kag ini kinanglanon ni Action Mar service sentence gini ang gina-require batok diri kay Lopez. Balik na gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. In punto alas 6, Action Radio Philippine Standard Time. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action Marlon Hedeboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.